Ini ang Digicast Negros X, ang top 10 nga balita sa Negros Island region ang amo ni dulong sa inyo. Kagyaring aton top story subong nga adlaw, November 17, 2025. Mga evacuee sa La Castellana kag Moises Padilla, personal nga ginbisita sa presidente. 32 ka empleyado sa GSO sa Bacolod ginausisa angot sa ginpeke nga mga payslip para makaloan. Duha ka estudyante patay sa duha ka mga insidente sa pagbungguanay sa Hinigaran. Visayan Sea close season ginsugura na. Kag sa good vibes, ang ginasahi nga Christmas trees ang sagay PNP nga sakit sa mata sa mga nadakpan nga motorista. Kinatanan sa Digicast Negros X. Sa number 10, wala sang weather disturbance sa sulod sang PAR. Mainit nga panahon, maeksperyensya sa Negros. Sunod sa pag-asa, dako ang posibilidad nga wala sang bagyo nga masulod sa pungsod sa masunod nga 3-5 kaadlaw. 3 ka mga weather systems ang nag-apekto sa Pilipinas sa karon. Ang ITCZ o kunang Intertropical Conversion Zone o kung pagtabo sa Northern kag Southern Hemisphere nga nagaresulta sa pagtipon sa panganod gaga mahimo magresulta sa pag-ulan. Sa nagligid nga semana, ini ang nagatuga sa pag-ulan sa Negros pero subong ang Palawan kag Negros na lang ang apektado sang ITCZ. Ang southwest monsoon o kunang amihan ang nagadala naman sang ulan sa Luzon kag ang easterlies o kunang mainit nga hangin halin sa Pacific Ocean ang nagaapekto sa Eastern Visayas. Gani sa Negros, mahimo mangin mainit ang panahon sa masunod nga inadlaw. Sa number 9, DANIR nagpasalig nga hindi pagkulangon ng supply sa bugas sa pihak sang halit sang Bagyo Tino sa Pananom. Apesar sa kahalitan sa palay dala sang Bagyo Tino, ginsiling sa pamuno sa Department of Agriculture sa rehiyon nga may nagakaigo nga supply sang bugas sa probinsya. Patag ni Engineer Jose Albert Barogo, ang NIR Agriculture Director. Antes pa man nag-igo ang Bagyo Tino, nakaani na ang mga mangunguma. Ang ilala nga ginalantaw amo ang sitwasyon sa San Carlos City bangod may mga 1,000 hectares ang palay ang na-damage. Bangod sa masami, late na nagaani ang San Carlos. Sa report sa Biyernes ng probinsya, yara sa masobra sa 105 million pesos ang balor sang kahalitan sa palay o kung masobra sa 2,600 hectares ang nahalitan. Majority of our rice na harvest na siya sa before Typhoon Tino comes in. Kung medyo notable ang gid nga effect among sa San Carlos, it's more than 1,000 hectares ang na-damage ginaton dito kay late man gina sa harvest ang San Carlos naton. So kung lang taon naton ang subong ang production naton, hindi lang gid ko kahambal kundi totally ang aton na harvest subong nga season kay kung diri lang din siya sa Bacolod na na-retain lang din nato ng aton harvest, it will be enough for us nga makasupply diri sa aton. Sa number 8, masobra sa 2.7 million pesos nga balor ng illegal nga droga nakuha sa Dumaguete City. Nagresulta sa pagkumpiskar sa masobra 2.7 million pesos nga balor sa ginasuspetsohan shabu ang bypass nga ginpatigayon sa Purok Mabugnawon, Barangay Hunob sa Dumaguete City sang weekend. Kapin sa 400 gramos sang suspected shabu ang nakuha sa 42 anyos nga ginakabig high-value individual nga si alias Empoy, residente sa Barangay Luok sa Dumaguete. Sunod sa kapulisan, nakabaton sila sa impormasyon gikan sa confidential informant nga nagapangita sa buyer sa illegal drug si Empoy. Sa report sa Police Regional Office sa Negros Island Region, ginpahayag nga wala makabakal ang police
kung ang police pusher buyer sa una nila nga transaksyon, bangod nagkulang ang supply sang droga. Apang nagpasalig si Empoy nga kontakon sila kung mayara na sang dugang nga stock. Sa ikaduha nga transaksyon, nadayon ang buy-bust operation kag tigayon na nga nadakpan ang subject nga si Empoy. Sa number 7, nagdangat na sa 8 ang na-record nga napatay sa barangay Mailong, Baguio City. Matapos ang paglaslas ang Baguio Tino, suno kay Kagawad Maria Jona Kapunong nga nagaserbe bilang barangay CDRRMO in charge, yara sa 2,224 kapamilya ang kabugusan nga naapektuhan sa barangay, kag 79 sa ila nagapabilin sa evacuation center. Tubtub sa karon, wala pa sang supply sang kuryente ang bilog nga barangay. May pila ka pumuluyo man nga nagahinyo nga kun mas mapadali ang pagbalik sang kuryente sa lugar. Pati ilimnon nga tubig, limitado man ang supply. Guba sa gihapon ng taytay gani sa improvised lang nga taytay, nagalabay ang mga pumuluyo nga himo sa kawayan. Kinahanglan manaog, magtabok sa suba, kag magsaka para makatabok sa pihak nga side kutob sa taga-sityo Tabidyaw. Wala o kung 8 na tanan na na-record nga napatay matapos ang bagyo. Asa amon nga kaswalti may ara kami isa ka pamilya, ang pamilya Sinuro. Ya may ara sila sa sulod sa ilabalay nga siyam ka members ng pamilya, kag may isa nga survivor, kag may ara kami nga 8 ang napatay. Sa number 6, nakaputos sa habol, may mga dugo kag yara pang pusod kag inunlan sang lapsag nga lalaki sang ini ang masapuan sa Manog Scrap sa 24th Street, Barangay 1 sa Bacolod City, Biyernes sang gabi. Wala na sang kabuhi ang lapsag nga ginapatihan bag-o lang gid ginbunag. Ginsiling ni Major Eugene Tolentino, ang hepe sa Police Station 2, nagpakig-angot na sila sa kapitan sa Barangay 1 kag iban pa nga mga kapitanes sa malapit nga lugar agud hibaluon kung may mga nagabusong sa lugar kag ginpa-verify kung may nagbata na o kung wala. Sa karon yara sa Abe Funeral Homes ang lapsag kag ginakumpleto na lamang sang barangay ang mga dokumento antes ini ipalubong. Padayon karon ang kapulisan sa pagpangita sa CCTV footages agud makilalaan ang nagbilin sa lapsag kag sila nagapangayo sang bulig sa may mga impormasyon agud mabal-an man ang ginikanan sang baby boy. Sa number 5, duha ka estudyante patay sa duha ka insidente sang Bungguanay. Naglupok ang goma sang truck nga may karga sang tubo kag nakabunggo sa Mitsubishi Expander nga may sakay nga 7 ka mga persona. Lakip na ang driver sa Banga Barrios, Barangay Pilar. Padulong sa sur ang truck sang maglupok ang goma sini kag nadulaan sang kontrol ang driver nga si alias Jose. Nagsaylo sa pihak nga lane ang truck kag nabungguan ang kasugata nga compact SUV. Sa tunga nga bahin sa puwertahan sang salakyan ang impact sang pagbungguanay. Sa diri nga parte nagapungko ang napatay nga grade 10 student kasi alias Joseph. Si Joseph ang isa sa 6 ka mga pasahero sang compact SUV nga ginamaneho sang iya amay nga si alias Archie. Samtang patay man ang 19 anyos nga estudyante sang STI West Negros University sa makabunggo ang iya ginadala nga motorsiklo sa isa ka carry sa National Highway sang sitio Dinandan, Barangay Anahaw. Gikan norte kag nagapaliko pawala ang carry nga ginamaneho sa 56 anyos nga driver sa makabunggo ang motorsiklo nga padulong man sa pareho nga direksyon. Bangod sang impact nakaangkon sa madamo nga pila si alias Genesis. Gindala siya sa Hinigaran Medical Clinic apang gindeklarar nga dead on arrival.
Sa number 4, Visayan Sea closed season, ginsugura na. Sumugod sang Sabado, November 15, ginsugura ng closed season para sa sardines sukon tuloy, tamban, kag tabagak, herring sukon balanchong, kag mackerel sukon gumaa, bulaw kag hasa-hasa. Buot silingon, hindi anay pwede magkuha sang sining mga isda sa porsyon sang Visayan Sea tubtub February 15, 2026. Ini ang ginanunsyo sa Bureau of Fisheries and Aquatic Resources o kun BFAR. Ang area nga nalakip sa closed season among baybayon sa Escalante City, Negros Occidental, pagkato sa ibabaw sa Santa Fe, Cebu. Ang ibabaw sa Madridejo, Cebu, pagkato sa Gigantes Island, Iloilo. Halin sa Olotayan Island, pagkadto Rojas City. Ang tunga nga baybayon sa Iloilo kag Negros Occidental, ang boundary sa Talisay River sa Barotac Nuevo pagkadto sa Tumungtong Point sa Ibi Magalona pagkadto sa Danao River. Ang ginabansagan nga pahuway isang baybay ang isa sa mga tikang para mapadamo anay ang magagmay pa nga mga isda para sa sustainable fisheries production. Sa number 3, 32 ka empleyado sang GSO Bacolod ginausisa angot sa ginpeke nga mga payslip. Sa incident report nga ginapadala ni Hilda Luisma, ang City General Services Officer sa Bacolod, ginpahayag sini ang posibilidad nga may nagamit sang ginamanipular nga payslips agud maka-loan sa GSIS. Ginpasakaan sang 32 ka mga empleyado ang amount sang ginabato nila nga sweldo para maka-loan. Ang among report na baton kag na endorso sa Office of the City Administrator sang Nobyembre 13, 2025 para sa mas madalom nga investigasyon. Sa inisyal nga pagpangusisa, ginpangabay kag ginmanduan sa mga opisina sa City Legal Office nga i-submit ang certified true copies sang tanan nga GSIS loan documents. Lakip na ang loan applications kag payslips nga ginpresent sang natungdan nga mga empleyado. Ang mga dokumento ang ginahimo subo nga basehan sa pag-usisa sa posible nga irregularidad sa sulod sang GSO. Nagapadaan ng investigasyon samtang ginahulat ang kumpleto nga set sang dokumento gikan sa HRMO kag iban pa nga kaupod nga opisina. Ang syudad nagpasiguro nga isa-isa nga lantawon ang records agud masiguro ang integridad kag transparency sa proseso sang loan application sang mga empleyado. When we are seeing some mass falsification, it is not only one, not only two, but 32 ka payslip, ka loan applications, no, kag certification of net pay. Baling natabo sinada, gin falsify nila ang net pay bla nila. Gin doktor nila ang ila payslip, kag gin padakuan nila ang take home pay nila. Sa number 2, wala naging sabat pa ni Presidente Ferdinand Marcos Jr. ang alegasyon ni Anay Ako Bicol Party List Representative Zaldico nga siya ang sa likod sa 100 billion pesos nga budget insertion sa 2025 budget. Si PBBM ang yara sa probinsya sa Sabado sa pagbisita sa mga evacuees sa La Casiliana kag sa pag-inspect man sang sitwasyon sa Moises Padilla. Iyagin siling sa katapos ng media nga hindi na niya luyag pa i-dignify ang mga ginasiling ni Ko. Nag-release ang mga video si Ko kung sa diin iyagin siling nga ang presidente kag ang anay Speaker of the House nga si Martin Romualdez ang nagmando sang 100 billion pesos nga insertion sa 2025 national budget. Yaman ginsiling nga si Marcos ang nagbaton sang 25 billion pesos nga SOP kung sa diin ang kwarta nakabutang sa mga suitcase kag gin-deliver sa official residence ng presidente sa Malacañang compound. Sa isa ka pahayag nga ginpagwa, ginsiling ni Presidential Communication Office Acting Secretary Dave Gomez nga hearsay ang mga alegasyon.
We talk about if you want to talk about the storm, we'll talk about that. I don't want to even dignify what you said. Kag sa number 1, Presidente Ferdinand Marcos Jr. personal nga nagbisita sa evacuee sa banwas ng La Castellana sang Sabado. Iyaman ginkatuan na Moises Padilla nga isa man sa labing apektado sang Bagyo Tino. Ginpasalig sa presidente ang bulig sa probinsya para makarecover ini. Yari report. Ginhulat sa mga evacuees sa La Castellana Elementary School ang pag-abot ni Presidente Ferdinand Marcos Jr. sang Sabado. Sa ila ginaagyan nga kabudlayan, kinalauman nila nga tigayon nila malampuwasan ini kagliwat nga makabalik sa normal bisan paano. So, kailangan niyo pa. Huwag kayong madalaman na mawawala. So, hanggang hindi nyo na kami kailangan. Kailangan talaga. Hindi pa kami aalis. Ululupod sa sini nga hulot ang pamilya kag mga himata ni Jolinda Ortiz nga may duha ka bulan nga lapsag kag Emma Labutak. Na-wash out ang ilang nga balay sa Bonifacio Extension sa Purok Riverside sa Barangay Robles. Luyag nila mahibaluan kung iga-relocate sila. Na-wash out ang ilang mga balay sa flash flood. Ang ginagamit nga stove ginkalkal na lang gani sa mga natampukan sang lutak. Nagbakal sa mga plastic nga pinggan para may magamit kag ang bilin hinatagan na. Yan pa kamo balik sa inyong palayayhan. Amo lang pamangkot, ma'am, kung kay wala kami subong pulian. Oo. So gahulat ka mo sang relocation. Oo. Pero inyo ginadaya balay. Iyasang, hindi ka kailangan ko. Gar kila ka mo. Nga na wash out yung balay yung grabing tubig. Oo, tubig, kagkahoy, kita ang nagbara sa balay. Sa pagkaon, okay, wala problema. Ang pag-ano gidya, pag sinarayo mo bala, hindi gidya komportable. Kung imo yung balay daw, ano ka mo, makapauway ka gidya pag oras nga lapyo. Kung gusto mo magpuway, diri sa pag-CR mo, budlay. Para kay Mayor Añejo Nicor, kasubo nga daw nagabutan siya sang tunok bangod sa pagbisita sang presidente, personal sini nga makita ang sitwasyon sang banwa. Patahag sang alkalde, wala pa sila nakatibawas sa paglupok sang bulkan kanlaon, duga nga pagpanghangkat ang ila naman ginatubang dala ni Bagyo Tino. So inidako ka oportunidad na makita sa atong pinalangga nga presidente ang sitwasyon since sa December 9 paning problema namon sa mga kanlaon hasta nadugangan sa aton massive flooding no barangay Bagyo Tino. So ini isa kadako nga pasalamatan sa aton pumuluyo especially sa aton mga nalisdan nga pamilya. Nagkatuman ang presidente sa Moises Padilla. Iya gin-inspect ang Jose Pepito Montilla Garcia Sr. National High School sa Barangay 1 kung sa diin ang halos tanan nga classrooms ang nabaha. Nagkatuman si PBBM sa Barangay Poblasyon sa pagbisita sa mga pumuluyo kag mag-assess man sang mga nagkalaguba nga balay. Suno kay Mayor Elia Garcia Yulo, ang sitwasyon sa mga footbridge kag taytay sa Barangay 1 ang iya ginpadangat sa presidente. Bangod ang pagkautod sini, nag-isolate sang linibo ka pumuluyo gikan sa Inulingan, Quintinremo kag Makagahay. I cannot give the period kung sa recovery, kay this is the first time na natambo ini, so why ko kabalo kung how long. Depende man sa mga tao nga nagpulig sa aton, depende man kay President. He has all the authority and resources. So we will see kung ano ang i-prioritize yung proposal namon. Kay hindi man lang Moises Padilla ang naigo, La Castellana, Canlaon, grabe man. Kagdason iban pagit nga mga provinces, diri sa Negros damo man ang affected. Sang Sabado mismo, ginannounce ang lokal nga opisyales nga nagsulod na ang pondo nga 45 million pesos gikan sa Presidential Assistance Fund nga damlag pa ginpasalig para tabang sa recovery sa mga LGU nga naigo sang bagyo nga nagalakip sang La Castellana, Moises Padilla, La Carlota, Binalbagan, Hinigaran kag Isabela.
Nabato naman sa probinsya ang separado nga 50 milyones pesos para man sa recovery. Ini ay gihatag bilang cash assistance sa mga nagubaan sa balay sa tig 10,000 kag 5,000 pesos. Sunod kay Governor Lacson, malawig-lawigan pang recovery pero ginpasalig sa presidente labi na sa mga evacuees nga ang gobyerno nasyonal ang padayon nga magabulig. Encouraging, reassuring, that the national government is aware of the situation, not only in Negros but all over the country, especially those that have been hit by calamity. So, in general, his presence here. In addition to that, there were already 3 secretaries who came over. So, it shows you that the concern is there, and they do everything to be able to fund and for the recovery of us. Sa report ng probinsya sa presidente, may 13,036 ka mga balay ang nagkalaguba, kag 105,936 naman ang na-damage. Ang kahalitan sa agrikultura, fisheries, livestock, infrastructure, kag mga eskwelahan ang yara sa 1.85 billion pesos. Sa report ng Office of the Civil Defense, sininga Lunes, nagdangat sa 107 ang patay, 63 ang missing, kag 153 ang injured sa bilog nga isla. Sa Good Vibes, nakalabay ka na sa gwa sa Sagaya PNP, himutari ang ilang Christmas tree kay himo ini sa mga tambutso. Sa gwa mismo sang police station sang Sagay City, agaw atensyon ang nagatindog nga Christmas tree. Sa layo, daw ordinaryo lang nga Christmas tree nga mas mataas pa sa ilang nga atop. Pero kung himutaran mo na ini, himo ini gali sa mga ginpang tapik-tapik nga mga tambutso sang motorsiklo para maporma ang Christmas tree. Sa ibabaw sini, may star nga naporma man pinaagi sa tambutso. Sa idalo may yara pagid sang Belen, kag pati ang Belen na porma man pinaagi sa mga tambutso. Sa madumduman, masupog ang kampanya sa Sagay PNP batok sa mga nagagamit sa magahod nga mga tambutso. Masako ang dakpanay nila sa mga nagamotorsiklo nga gin-modify ang mufflers para magkusog ang sound sini. Ang mga nakolekta nga mga tambutso amo naman ang gingamit sa Sagay PNP para sa ila pinasahi nga Christmas tree. Pero hindi lang ini kutob diri, balantayan pa kay man butangan pa ini sa mga suga para mas mapatahong pagid. Sa November 28 ang lights on ceremony nila para diri. Kagitang naga-shout out sa ating mga live viewers kay Jers RDO Marquez. Maayong hapon, Digicast Negros X. Maayong hapon, Ma'am Barbara. Janen Somoza, good eve, Digicast. Sa imo Miss Barbara, sa tanan nga nagalantaw subong sa Digicast Negros. Maayong hapon daw. Kay Mirna Garrido Clavel, good PM Digicast Negros, watching from Payao. Kay Gloria Bantigue, good evening, Ma'am Barbara Mijares, watching from Pulupandan. Happy Monday. Happy Monday man, ma'am. Kag kay Maria Fe Panaga Barredo. Good PM Digicast Negros. Good PM man, Ma'am Barbara. Watching live from Silay City. Kagamuya to ang top 10 stories of the day. Tubtubwas. Ako si Barbara Mijares. Maayong gabi.